Mga depampasahero nga jeep kag mga salakyan nga nagabuga sang maitom nga aso ginpangsita sang DENR-EMB 6. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginparahan isa-isa kainas ang aga ang mga public utility jeepney kag mga pribado nga salakyan nga maitom ang aso nga ginabugas ang ila tambutso. Nagplastar ang Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Region 6 sa San Nicolas, Oton, Iloilo agud magpatigayon sang roadside inspection. Si Manong Ray nga nagabiyahe miag-aw pa kadto sa Iloilo City and vice versa, isa sa gin-inspeksyon, sa gin-smoke test ang jeep, wala ini makapasar. So kada kwan ma'am na check na ma'am ganito ano mo kisa may kwan kita ma'am sang motor ta ma'am hindi na kan. Halos tanan nga mga nagabiyahe nga PUJ ang wala makapasar sa standards sang DNR. Apang wala sila ginpangdakop sa baylo ginpangsita lang. Ginpahanumdum naman sang ahensya ang mga motorista nga kinahanglan nga mamintina ang mga salakyan. Ilabi na nga dako ang environmental health threat sa mga tao sa air pollution, ilabi na ang smoke belching. Makahimo man sila sa mga mitigating measures para nga ano nilang proper engine maintenance nila siya. So at the same time, kina-follow up natin nila sang information, education and communication campaign or IEC naton sa operators, sa mga drivers para nga ma-aware pagid sila sang aton nga kausa kag sa aton nga programa. Tinutuyo naman sang ahensya nga mangin matinlo ang kalidad sang hangin nga ginahaklo sang pumuluyo. Ang operasyon ang ginlunsar kadungan sa pagsaulog sang Clean Air Month. Upod ki Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.